Mga kapuso tigaylo nga kasulhay sa pangabuhi perwisyo gindulot sa pagtrabaho sa Saudi Arabia sa isa ka Ilongga. Matapos ginaaligar nga ginsakit ini sang iya amo, maswerte nga ini ang nakapauli pa. Si Enrico Zurita Jr. may nagaratsada nga balita, exclusive. Sa masubra isa ka tuig liwat yung nahakos kung nahalukan ni Lula Hinoviva Barita sa barangay San Lucas, Barotac Viejo. Ang iya ikaapat nga bata sa pulo nga maglulutot. Malipot man ini nga inadlaw para sa iban nga wala sila magkitanay. Pero ang ila ginapasalamatan sa tanan kay ila pa ini nakita nga buhi kag ila may istorya, hindi pareho sa iban nga mga OFW nga gintimala sa luwasang pungsod nga sa ila pagpauli, yara na sila nasulod sa lungon. Sa tinutuyo nga makabulig sa iya magidikanan, nagpasimpalad si Grace Barita nga magtrabaho bilang OFW sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa sulod sang 5 kabulan, nangin maayo ang trato sa niya amo, apang ini ginsaylo sa Jeddah, sa bata sang amo sini, agod dito na magtrabaho. Diri nagali magaumpisa ang iya kalbaryo. Wala na masunod ang nabutang sa kontrata, nga imbis 8 ka oras lang iya obra, kag may isa ka adlaw nga day off. Alas 6 sa aga, tubtob alas 3 sa kagahon, ang iya obra 24/7. Bisa nagamasakit ini, sige gihapon ang baka-baka. Sakit mga obra ka man gihapon, nagwanta ko lang, ginahibi ko na lang kung kaisa dumalipong ko. Gawiyat na lang ako sa mga kulang nga ulitan, hindi lang ko wala matumbahaw. So ginagwanta ko nga tanan, nga kung pwede matapos lang ang kontrata. Magluwas diri, naglabot man sa punto, nga ginapatupaan na ini, kag ginasakit. Hambal ko sa iya, sa ano naman, nga panakit na kamo iya sa amoy ko kagi kasakit sa amon. Tapos hambal ya, nang akong pag-disturb, nang nasistoryahan na naman tablas ang maayo lang ha. Tapos pag ano ko, wala kita, ang ginhaboy niya ako sa milk jug, igo ni pag igasin otod gidyang tuko, hiwa niyom. So, grabe ang tugo gawawa ko. Ginkuha pang cellphone sini gani ulan na ini makakontak sa iya mga himata diri sa Pilipinas kung ano na ang natabo sa iya. Tubtob na kapanumdom sang ideya ang 35 anyos nga OFW. Ang bag may papel kag may ballpen dito. Dito kinhulog ko ang may mga sulat ako ginahulog sa dalom, ginasulat. Why man ko yung mag-expect ang para lang sakon kung may makabasa lang balaaw. Kay wala na kabalong pamilya ko. Ang sakon lang naman na may save ko ang kabuhi ko mo. Diri nabasahan ang iya mga sulat sang iya mga kababayan, rason nga nakontak ang pamilya. Tubtob mo nakapauli na ini kahapon sa ila lugar. Lunsay pagpasalamat ang nasambit sa himata sa iya pagbalik. Pasalamat pa ko sa Ginoo nga nag-abot Kaya napagani ang barko nako ay kadugay ko basi grabe gito noy. Kaya so pa sila kapuli. Nami man napi ka man Do ano ba lang nakabalik? Kamo na niya bata namon gigama. Way tanan naman na nabuligid ka namon kag sa mga utog na. Pasalamat gid ako kay pagkaabot ko sa airport nakita kami nga duha daw nakakuha ako sa Ginoo bala. Yun ko salamat gad. Kag nagpasalamat ako sa mga Pilipino nga nakasaklulo. Paagi sa iyang nga ideya bala. Upod kay Ronelo Adolfo, ako si Enrico Zurita Jr. Basta Balita, Raksada! Ilongga nga ginmaltrato sa iya amo sa Saudi, ginpatpat kung paano siya nakaluwas sa pagpaminta. Si Enrico Zurita Jr. sa liwat, may nagaratsada nga balita, exclusive. Manlahi pa po yung nakarinig. Narinig daw po niya itong ating kababayang si Grace Barita na binubugbog ng kanyang amo. Ini ang viral video nga makitaan sa social media sites. Isa ka lalaki nagahambal ka nagaapila kung sino ang mahimata ka nakakilala kay Grace Barita. Nagapanawagan ini, bawd niya may ginhatag siyang isa man ka OFW nga sulat nga iya nakitaan kag nakasaa diri nga buligan gid si Grace bawd gid maltrato ini sang iya amo. Nabutang man sa sulat ang number sang manghod ni Grace nga si Adelina Lacanienta. Natingala man si Adelina nga pila na kaadlaw, wala na makakontak sa ilang iya magulang nga hindi kinaandan para sa ila. Tubtob sang Huwebes alas 3 sang kagahon sa nakabaton sang tawag si Adelina halin mismo sa Jeddah. Kinulbaan ko, hambal galing daw Jeddah. Hambal ko, Jeddah, oo, kilala mo si Grace Barita? Hambal ko, oo, kapatid ko. Hambal may sulat siya dito galing sa, sa mga kaibigan ko, napulot niya.
Sang primero, abi na Adelina isa ini ka scam, tubtob man nagkontakanay sila ni Michael Cuwa Sampineda. Kag sa Facebook, diri na nakita ang video kag sulat mismo sang iya manghud. Diri na kag naglalain sila. Ila man ginapadalaan sa mensahe ang tatay sang amo ni Grace apang wala nagasabat. Ila naman gitawgan ang isa pa nila kautod sa Malaysia nga may direkta nga kontak sa amo nga ginatrabahoan ni Grace. Kag sa maayong nga palad, diri na nila ini na istorya. Super happy gid kay at least bisan sa tingog lang sa sister ko nabuhi pa siya. Ang ideya mismo ni Grace amo anangin palaagyan agud yung masalbar niya kabuhi sa anuman niya katalagman. Kag sa bulig sa makaakok ang mga kababayan kag kakilala nila, ini ang nakapauli. Gani hindi matapos-tapos nga pagpasalamat ang nasambit ni Grace. Una na, thanks God sa mga tao nga hindi ko kilala, kina Kuya Sam, Lorna, yung nagpaabot sa pamilya ko sa Pilipinas. Madami gid nga salamat sa ila. Kaya ang hambal ko kay God, nagkado ako diri nga mabuhi. Mapuli ako sa Pilipinas, sa pamilya ko nga mabuhi. Nga makita ko ni Mama kag ni Papa, kag sa mga utod ko sa pamilya ko. Upod kay Ronelo Adolfo, ako si Enrico Surita Jr., Basta Balita, Sada! Samtang ginakulat pa sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang pagkadto ni Grace Barreta sa ilatalatapan agud formal nga mag-report sa iya nadangatan sa Riyadh, Saudi Arabia. Na-establisar sa OWA nga legal ang pag-obra sini bilang OFW gani pasiguro sa ahensya nga may mabaton nga assistance ang biktima. Pero ang ila alegasyon nga ginmaltrato siya sa iya amo ang sa karon mabudlay pa maestablisar kaya nagpauli na ini sa Pilipinas. Sunod kay Regional Director Ron Lionel Bartolome, kinaandan abi sa mga OFW ang ginmaltrato direkta nga ma-report sa embahada o kun sa otoridad sa pungsod nga ila ginaobrahan. Pero pasalig sang OWA kun luya gid lagson ni Grace Barreta ang nagsakit sa iya, handa ang OWA nga maghuli. Yung sinasabing maltreated kasi hindi natin pa masiguro yun. No? Kasi yung normal pag maltreatment yan, usually bago umalis, di ba? It's either nasa embassy or yung embassy kung severe yung maltreatment, dinadala sa police, di ba?